firing line si Aksyon Art. Action Art, may gabi sa aton mga tagpalamati, no? Sa tunga sang pagsaka sang presyo sang sang gasolina. Ang CENECO nag-expect kita nga abi naton magtaas man ang aton rate, but sa kaluoy sang Ginoo, nag-down kita sang rate naton by almost 60 centavos per kilowatt hour. So Action Art, ang aton rate sang last month is 11.5123 per kilowatt hour. Okay. No? Kag sini nga March ang aton nga per kilowatt hour is only 10 pesos and 921 centavos. So mga 11, ang 11 pesos, ini naman niya 11.50 plus, no? So we have a decrease of 0.5913 per kilowatt hour sa aton nga March na billing. So bali ma-effect ini siya, sinigin nga March, ma'am, kung magbayad na kita. Yes, Action Art, sini nga March sa aton nga rate, amo na siyang aton i-follow. So, na-attribute ni siya sa net reduction sa aton generation, transmission, system loss charges, kag ang iban pagid nga pass-through charges niya naton sa lifeline, ang senior citizen kag ang VAT. So, naglubo siya. Okay. So, at least, mayo ina nga balita, pero kung halimbawa, minimum ka nga consumer, pila na siya man, in effect, ang mga 60 centavos? Actually, sa aton, di Action Art, wala kita sang minimum, no, or wala kita sang flat rate. Nag-base kita, no, sa aton nga, nag-base kita kung pila gid ang consumption naton sa aton. Ngara gani kita nga mga consumption nga wala bala may ginagamit ng balay nag 2 pesos and 80. May mga electric cooperatives nga may mga flat rate sila nga bisan gamay consumption mo, amo ginayang imo nga ibayaran. Sa CENECO wala as per kilowatt hour use kita ya. Okay. So at least kabay pa magtayo yun ni nga by next kapasulod na lang ng summer maginit ni damo ning aton kwa naman ang balayran sa kuryente ang konsumo sa kuryente expectaron ta ni. Reaction are supposed to be summer naman gid siya galing kay tungkol sa climate change bala hindi nato naintindihan ang panahon, di ba? As of February dapat nag-init na siya, but nag-rainy season kita dapat kita June kag July, no? So I think sa mo nagid man ang problema sa kalibutan wala labot sa pandemic. We are facing some climate change sa ginatawag. Okay. Ma'am, system loss. Ano ang mga inisyatibo, ano ang mga ginahimo karon sa CENECO o sa kooperatiba in order to ma-reduce ini kag matagan solusyon? Actually, Action Art, ari kami subong sa massive mga paghimo sang aksyon against sa mga electric storages, no? Ang aton nga mga subong apprehension section with may upod kita nga mga police, no? Kay ara na sa layo nga dapat sumangdakop kita may ara di kita nga person in authority nga magaupod sa aton just like mga police natin nga force. So this time do massive gid ang aton nga campaign against storages, apprehension sa mga tawo kag sa mga establishment nga nagapangawat sang kuryente in pakadamo na kita sa nadakpan. Kag sige ina ma'am, no? At least ina matapos kaya pagpangawat ya sa lagi nimo. Yes. So sige gid ya ang aton nga campaign. Sige gid kag subong mas damo pagit ang aton nga team sa para sa pagpangdakop and even our engineering OIC manager subong nagaupod na gid sa pangdakop sang pangawat sang kuryente kag ining mga tao subong naging conscious man sila kadamo sa naga-report sa aton, no, nga naga-report sila sa ilang mga neighbors sa pangawat sang kuryente, but amo lang na nang confidential man nagyapon ang naga-report because we don't want na sila i-perwisyohon sila naton, but thankful kita sa mga tao nga nagasugid sa aton sa mga nabalaan mga nagapangawat ng kuryente. Okay. Ma'am, keep us posted basi kung may ara latest kapin pagig kong balayran sa kuryente, at least ma-inform tanayon ang aton mga listening public, especially members, consumers. Salamat kay Ma'am Malou. Thank you, Redaction R. Sige, thank you isang time. God bless aton tanan. Thank you and keep safe. Aksyon Firing Line.